More power at your service. More power at your service. Programa nga magadulong sa inyo sang pinakaulihi kag importante nga mga impormasyon may kaangtanan sa operasyon sang inyo distribution utility sa Iloilo, ang More Electric and Power Corporation. More power at your service. More power at your service. Programa nga makahatag sang kaathagan sa mga ginaubra sang More Power. Agud mapanami pagit ang serbisyo sa inyo. Mahibaluan ang mga pinakaulihi nga tikang padulong sa modernisasyon kag advisories sa power interruption. Kampanya kontra sa mga pagpangawat sa kuryente, electrical safety tips, corporate social responsibility projects. Kag mapamatian man ang tingog sang mga konsumidor. More power at your service. More power at your service. Good day Iloilo, kag welcome sa another episode sang More Power at your service, kung sa diin aton pag-istoryahan kun nga si More Power hindi lang para sa kuryente kundi para man sa kayuhan kag seguridad sang pumuluyong Ilonggo. Live kita diri subong sa bahin sang distrito sang Haro, kung sa diin nagkadto diri ang aton nga mga linemen agud nga ti magresponde sa sining isa ka tawag sa aton nga helpline nga tinagapangayo ini siya sang bulig when it comes abi sa problema sa kuryente. Kag ti of course ining aton pag-istoryahan subong adlaw is about sa operation sang More Power, kag agud nga ti mahibaluan naton ang dugang nga mga terminolohiya o kon mga terms nga ginagamit sa operation systems naton. Mangin ko upod natin subong adlaw no ang of course ang manager sang quality assurance management sang More Power agud nga ti magpaathag pagid sa aton sang sining topic ko manabi ko upod naton Engineer Phil Sonsa Jr. Good day, Engineer. Good day, Ma'am Angel. Kag subong lain naton setting ari kita sa buwak. Yes, thank you. Kag kumbaga Engineer RB is like very live ni siyang pag makita sa ating mga viewers no nga si More Power nagresponde sa mga tinion nga tinagatawag abi sila sa helpline kag naga-inquire kag nagapangayo sang bulig engineer. And of course subong adlaw mo to ganing hambal ko a while ago sa ating mga viewers nga subong adlaw another set of knowledge naman ang ating iga plastar natin sa ila. Kumbaga mabuligan natin sila nga mas mapasimple ining mga gina-present natin nga mga terms when it comes abi sa ating operations. Engineer, mamangkot ako balanay. When it comes sa interruption, ano ni siya sir ang buot silingon? Kay when we say interruption, do medyo kalapad sang scope sini. Kag nga asa gihapon, ang question gid sang kadamaan sa ang mga konsumidor naton nga asa gihapon may mga nagaluntad nga power interruption diri sa Iloilo City kung robust na, kung stable na ang power system o kung ang mismo ang management sang More Power kung kuryente ang pag-istoryahan. Yes, Ma'am Angel, thank you gid sa question no kay para ma-address gid naton ang mga pamangkot sa aton nga mga consumers nga may interruption gyapon. Now, siguro I will categorize it anay no. Una-una, mayara kita nga sub-transmission line. Yes. Oo. So may sub-transmission line kita, of course, mayara man kita nga distribution lines, and mayara man kita nga mga secondary lines, which amo niya ang kakadto na directly sa aton nga mga consumers sa ilang mga tagsa ka panimalay. Now mabalik ako dito sa may sub-transmission line. Ang aton system diri sa Iloilo or ang aton sa franchise area naton, overhead ang aton nga linya. Which means nakakabit na siya sa babaw sa poste naton. Okay. Makita naton physically sa palibot naton ara dira ang aton nga mga linya. Now even ang aton nga sub-transmission line going sa grid, ano ni siya, exposed man siya and overhead man ang aton nga system. Kay tungod nga overhead ang aton system, possible no nga ang mga foreign objects nga ara sa palibot maka-come in contact ini sa mga aton nga mga sub-transmission line. Now sometimes may ara sila makita sa aton Facebook na ginabawalan na sila nga magpadalagan sang magpalupad sang mga kites or amo ning mga burador no. It's because may tendency ina nga base magkadto dira sa mga 69 kV naton nga mga linya, and it can cause short circuit sa system naton, sa linya naton, and eventually maka-result sa power interruption. Now kung sub-transmission line ang ginaistoryahan naton, damo ini nga substations niya ang maapektuhan. Anong kabilog to be specific, depende sa mga substations or depende nga sa sub-transmission line kung di naka-connect ang aton nga mga substations. Now, going naman niya sa aton nga distribution system, diri naman sa 13,200 volts,
aton nga setup diri is also again overhead siya, no? But miara kita duwa ka conductors nga ginagamit. Amo ni siya ang isa nga bare wire, kag isa nga tawag naton nga 3 wire. Now going into sa bare wire nga tawag naton, kung makita nila, amo niya ang wala sing insulation. Oh no, just like Radio Subong, kung makita na sa likod naton, amo na siya nga tawag naton nga mga bare wires, bare nga conductors. Of course, ini siya because nga bare siya, wala sa insulation, may possibility or may tendency man nga ang mga foreign objects nga ini, kung mag-come in contact, maka-cause siya sing power outage because mag-short circuit ang system or sometimes ang mga vegetation, mga kahoy, no? Kahoy, mga pispis dira or mga tuko before and mga snakes. May mga cases kita nga damo-damo, but anything nga foreign objects, yes. foreign objects nga maka-come in contact sini sa aton nga mga distribution lines nga mga bare, mga cause ini siya, mga possibility nga maging cause ini siyang power interruption. Yes. Now, diri naman niya sa 3-wire is because historically, sa aton nga mga data sa office, nakita naton nga 98% of the time, no, ang fault nga ini are transient nga tawag or momentary in nature. Depende, no, kumbaga hindi siya Permanente. Oo, hindi siya okay. permanente. Hindi siya mga cause like ang permanente nga tawag naton nga natumba na ginang kahoy, nautod ang aton nga mga conductors. Those are types of permanent fault. Then now si transient fault naman, amo niya ang mga faults nga gintuga sang mga ginambalugin na amo ni mga kahoy, vegetation nga nadagdag man lang siya dayon, nagsagid lang. Now, ginbakal ta ini install ni more power, nag-invest ni more power sa mga 3-wire nga tawag para ma-eliminate adto nga mga transient fault. When we say 3-wire, sir, ano siya man ginaputo sa linya or ano siya nga kwan? Yes, correct. No, ang 3-wire nga ni it's a conductor, aluminum conductor nga may insulation. May cover ni siya to protect ang aton nga mga linya. So now, gin-install na siya strategically on those locations nga sang una. Yara kita sing mga reports, no? Damo reports dito nga dira gid gatuga ang mga faults nga ini. No, and also ang inubra naton coming from the substation, pagwa sa feeder lines naton ga-install makita 3-wire para maging robust ang aton nga system. Now, ang trouble nga ni, miyara pa kita nga tawag naman nga mga interruption, diri naman niya sa may secondary level. Amo na ni siya ang halin sa transformer, distribution transformer or ang mga drum na nga makita nila sa poste. Okay? So halin naman sa poste may mga secondary wires na secondary naton nga mga linya, pakadto na ni siya sa household na gid mismo. So ang voltage level naton dira ang nominal naton nga ginahatag sa distribution sa secondary naton is 230 volts. Okay? So tatlo ka bilog ang interruption nga natanaw naton. Amo itong ginambal ko, amo itong sub-transmission line, ang 69 kV, may ara man kita interruption sa distribution line, and of course, may ara kita interruption, diri naman niya sa may secondary nga lines. Okay, pero if ever may mga interruptions or mga problems, kid man sir feel, mga pila ka oras, or like depende siya sa gihapon sa problem? Now, when it comes to the number of hours, of minutes or hours of restoration, gadepende ni siya sa nature sing trouble naton. Okay. So kung mga mag-substation level, of course, kung subtrans, kung grid-related, ga-coordinate kita sa NGCP kung ano yung cause ng trouble, no? Yes. And eventually, kung okay naman lang, clear naman lang ang linya, ginabalik mo na nila. Energize naman natin ang linya. But that at the substation level, it will take us around 10 to 15 minutes or siguro probably 15 minutes to 30 minutes, depende sa kadamuon sing substation nga pwede natin nga energize, no? Now, on the distribution primary level naman, sa 13,200, depende man ni gyapon kung anong trouble naton, no? If transformer ang naguba, it will take some time, no? It's because kailangan nato niya sang boom truck nga tawag, no? Kay kwaon ang transformer sa linya is lansing bago or probably may ara naguba ang mga protection devices sa aton nga transformer. So somehow this will take some time. Okay. Lastly, engineer, no, amo ni siya ang isa pa sa tatlo nga gin-mention mo. How about sir ang mga usually ni siya sa mga panimalay direction na kahit may mga question daan sir nga example magambal sila magbasa sila sa mga posting nga
fuse busted, anong buot silingon sini, ang pole is like natumba, ano mga estimated hours abi engineer nga ti makayo ini siya in case nga mo sini mga scenario, sir? Yes, then again, Ma'am Angel, no, atong in-mention kung man gina kung transformer yung affected, ga-require niya sing lag po ng machineries. Yes. No, augmented nga teams, which mayara man kita, no? So, ang time nga pag-restore, sina of course, gina-preparar pa na una-una ang materials. Yes. Ang team naton, gina-assemble naton para ready sa pag-restore sina. And kung ano man to yung affected nga mga equipment dara sa nga nakatakod sa aton nga mga linya, of course, disassemble ana ina. Then we will reinstall another new equipment because we already have enough nga mga spare parts sa aton man ya, no? Again, depende ina sa nature sang kalayuhon nila, and but nyara kita flexibility mo itong inambalogin na nga ma-shorten ang time and lesser ang customers, ang number of customers nga affected sang ina nga interruption. Now, but of course, iyang istorya naton during normal operation. No? Last week, nyara kita Bagyo. Lain Signal na naman number niya. 4. Signal number 4 kita. And ginapaabot ginaton sa aton nga consumers ang pagintindigin natin nila man, no, kay because it's a natural calamity, typhoon, no, ang safety man sang team naton ang insindi naton. Yes. And kung hindi manami ang tiyempo, damo gini factor, especially kung natural calamity na to nga signal number 4, tama gid ka kusob sing hangin, even ang mga kahoy nga ara dira ginapangalsa tungod sing hangin nagakadto sa aton nga mga linya. Of course, this will take some time para ma-clear and makayo naton ang aton poste, no? Pero sir, ang sir, ang ko kaina, parang let's make it simple. In a way nga parang maintindihan gid sa ating mga consumers, no. When you say fuse busted, in a way nga residential siya nga level, if may mga problem, kumbaga common types sir, sa operations nga na encounter mo, nga may mga whole block no light, single house no light, ano ni sila sir nga mga problema kag usually ano ni kadugay ang restoration based on your experience sa systems operations engineer? Yes. Magkadto kita dira sa mga secondary level Yes, na mo yes, ng yes. baltagina, no. For fuse busted lang naman na mayara kita fuses nga ipang-install to protect ang system natin Yes, sa mga yes. laterals. So ang fuse nga na, it's a protection device intended na siya to blow off in the presence ng fault sa linya natin. Malupok gid man siya Malupok kung na siya. may fault gid man kita Yes. ka ma-detect, kumbaga it's Oo. warning or signal. Yes, of course, amo ginang iyang as designed. Yes, no, yes. May ara na sa limit, kumbaga. May melting point na sa breaking point. Na kung magsubra dira sa iya capacity, automatically i-shut off na, i-blow off na siya, i-open ang system, ang ina nga lateral to protect ang system, and ina siya ano tawag ni, it's a sign nga may problema ka sa linyang more fault. Now, magtawag ng aton team ang customers pakadto sa aton nga helpline. Ang aton nga system operations will dispatch a team pakadto didto sa ina nga area. Now, on an average, ang aton subong response time, no, ara kita subong mga around somewhere sa 27 minutes to 30 minutes subong from the time Fuse busted sa sa fuse level. busted, no, that's the average Entire. na entire. Okay. Ano na siya, response time, no? Response time pa lang, hindi pa ang Hindi restoration pang time. restoration time Yes. or ang resolution time nato na natawag. So from the time nga na-dispatch nato ng team pagkag-abot nila sa area, Yes. of course, average 27 minutes ara sila. But of course, kung kaagahon man lang, no, wala Dasig lang ang naman, biyahe. wala traffic, of course, Yes. sa niya ka-challenge man sa ato ng traffic, medyo mapadasig-dasig, but on an average, ara kita subong sa 27 minutes ang to atong 30 response minutes, time. yes. Then ang resolution time naman or ang time naman nga pag-resolve or pagkayo nila, magadepende ini sa nature sing obrahon nila. No, kung fuse busted lang, it only take them around, siguro probably if clear na mala ang linya, saksak naman lang na nila ang fuse sa babaw, Yes. i-energize liwat, in a matter of 10 to 15 minutes, pwede na nila ma-restore dayon. Basta, ma-verify lang nila nga clear ng aton nga system. Yes, kung poste na niya, of course, no? Kailangan ta niya nga kwaon na nito natumba nga poste, Oo. kailangan ta clearing, kailangan ta siguro probably it will need another team, no? Line team or Yes. line truck. So a minimum Two teams, of 2 kumbaga teams, two teams, na oo. makapatindog, especially dladko nga poste naton. And it will take them around 2 to 3 hours niya kung mga amo na nga mga types of trouble. And depende pa na sa weather condition, no? Kay base kung bulubagyoon, ulan-ulanon man, medyo somehow, medyo ma-slide man agamay ang time of restoration naton. Now, ina siya mo ni sa mga poste naton. So sometimes mayroon makita nga
nag-post kita nga miyara kita broken wire. Yeah. Or may wire down Oo. kita. Of course, When we say wire down, engineer, like ano ang wire nahulog? Ano gid man bala ang buot silingon sini sir in layman's term? yes, ang wire down kisa nga nakita nila sa Facebook posting naton. Amo na siyang nautod ang linya or may broken wire kita nga nadagdag sa from the poste. Okay, like may probability nga because of too much heat in between, nag-utod ni siya, nag-break, nagtunga agad siya kumbaga kang nataktak sa dalong engineer. Yes, may ara kita nga mga faults before if may fault nga nag-occur sa system, Yes. it can cause nga mautod ang aton nga linya, no? So example, may mga may mga pis na recently damo lightning strikes, no? Yes. Yes. Oo, so may mga tendencies ina nga kung maigo ang aton linya, mautod ini siya kag Yes. madagdag sa dalom. Now, ang ini naman siya nga types of trouble, siguro it will take us around 1 to 2 hours naman nga mag-restore ini because kailangan naman of course another team naman Isolation, anay. isolation sa system para butungon naman ang mga dlagko nga wires ini or kung dako gid ang damage ini nga mag-install sila sing bag-o nga Yes. mga conductors para mabayluhan atong damage nga line. So Response time nga 30 minutes let's say maximum. 30 minutes 30 ang minutes maximum na response time plus ang restoration works which is around mga 2 to 3 hours so mo nang mga 3.5 kastada. hours if dalagko na gid nga aton nga trouble. Sometimes siguro kung lain ang tiyempo mag-slide siya about to 4 hours ang trabaho naton because of the weather condition and of course safety consideration sa aton nga mga teams. Pero engineer, when we say, Abi, single house, no light, kalabanan sini sir is mga balay. Kumbaga, isa lang kabalay nga wala asang kuryente. So, mga pila ayan sir ka oras kis ang restoration kay tiari sir is like specific ang problema siya engineer sa tagsa ka panimalay sir mo. So ang miyara kita nga tawag Ma'am Angel no amutong whole block no light Yes, and yes. single house no light. So si single house no light of course 1 meter or 1 household ini ang apektado sa interruption. Now ang ato na diri natanaw base ang metro ang guba, base ang linya man pakadto siya ang guba or probably base ang sa line side man sing aton nga mga metro. Now, pag abot sing aton nga team dito no, sample siguro probably let's say 25 minutes, 30 minutes ang abot to siya. Upon checking kag ma-verify lang man nila nga probably may loose connection lang man and all, in a span of 10 to 15 minutes mabalikan na sa lagi dayon. Kay may ara kita nga mga connectors na nga readily available para i-correct lang ina nga mga linya. Okay, so that's in a matter of 15 minutes, 10 to 15 minutes upon arrival sing team naton, ma-resolve na naton niya ang mga single house no light. Pero sir, if we will be like checking on this, ang mga amoni nga mga response nga mga vehicles naton, may ara ni sila nga mga materials ready na sa salakyan niya daan engineer. Ang aton nga mga response teams, amo ni mga nakita naton makita naton sa subong sa likod naton, may ari sila nga weekly inventory sa mga materials Okay. nga usual nga ginagamit nila. Okay? That is why mapadasig nato ang responde kay because available sa ilang nga mga vehicles ang mga common nga mga materials nga usually ginagamit naton sa mga interruption or pagkayo sa mga service lines or mga meter problems. May mga available man sila nga wires just in case sa may secondary side gid ang problema, no? So may ara inventory level every vehicle naton Yes. para pag-abot nila sa site, pag-adto nila sa pag-responde nila sa mga concerns ng aton customers, may ara sila dayon nga magamit nga mga materials. Engineer Phil, thank you very much sir no for sharing sang amo sining information kay ang amo sini nga ti restoration time ano gid man bala ang kalawigon sang pagkadto sang team sang more power agud ti masolusyonan ang nagkalain-lain nga problema sir is very helpful sa ating mga konsumidor agud ti maintindihan ang matuod-tuod nga operasyon sang More Electric and Power Corporation. Madam mo gid nga salamat sa ating mga konsumidor nga tinag-upod gid sa aton subong nga adlaw agud nga maintindihan ining aton nga topiko subong nga adlaw when it comes sa operasyon sang More Power. Ilabi na gid no agud nga maintindihan naton kung pila gid man bala ka minuto so kung pila ka oras ang kinahanglanon kung miyara sang problema specific abi nga problema nga dapat paghahatagan sa solusyon ang More Power o ang aton nga mga line team. Sa masunod nga semana naman updan nyo kami agud nga ti istoryahan naman ang isa naman ka topiko nga ti makapamatuod nga si More Power hindi lang para sa kuryente kundi para man sa kayuhan kag seguridad sang pumuluyong Ilonggo diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Sa liwat ng inkoupod naton Engineer Phil Sonsa Jr. ang manager sang Quality Assurance Management kag this has been your host Angel Tan for More Power at your service, bringing more to life. Kag inyo nabatian ang More Power at your service. More power at your service. Tubtob sa masunod nga simana, mag-ululupod liwat kita, bangod, You
deserve more.